Karong adlaw, siyudad sang Iloilo, yari kita subong sa Festive Walk Mall Event Center para sa ginhiwat nga Multi-Sectoral Peso Job Fair 2019. Ang nasambit nga job fair ang nagumpisa humalin alas 10 sa aga tubtub alas 5 sa hapon. Naging madinalago ng ini nga programa bangod sa panghimudos sang peso o kon Public Employment Service Office nga ginapangunahan ni Miss Mary Grace Centino, Peso Manager. Kaupod ang Iloilo Pride Team sang guniang kabataan, Department of Social Welfare Development, kag Festive Walk. Ang ini nga event ang makabuligid sa mga kauturan nga mga Ilonggo. Ilabi na gid nga madamo nga obra ang ila mahimo o kon maangkon sa sini nga Peso Job Fair. Para sa iban pa nga impormasyon kag live updates, kindly follow the official accounts of our beloved Mayor, Jerry P. Treñas sa iyang Facebook, Instagram and YouTube accounts at Jerry Treñas Official. Ini si Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Uswag Iloilo. Level Up Iloilo.